to the beat of DJ Vic, El Victoroso, the third. Good morning, ngayong aga mga kasimanwa. Nga bati, anyo na matunog na busina. Hudyatini ipagwa ang basura sa higas kalsada. Maagi na ang truck mahakot sang basura. Hudyatini 45 ka barangay magpinuligay para magtino ang aton banwa. Umpisa sa panimalay para layo sa ayagay kag sa adlaw manaya-naya. Ang plastik kag lata aton nga kainom suporta sa project sang aton niyor-giron. May baylo ni Kutiya isa ko aton nga tipunon. Pag hindi masunod tiway sang koleksyon sa kanugon. 45 ka barangay magpinuligay ko lang ang sahigat ng magpatawhay. Isa sa panimalay para layo sa ayagay kag sasakit kita'y mahilway. Basura di maura siyempre madula kung matunong doon ng tears at tunggit pagkasundon. Tsaktong regulasyon, disiplina kag atensyon kay niya ton obligasyon. DMC Remix.